Operasyon kontra modified muffler kag illegal parking magapatigayon. Samtang peryahan nga may illegal gambling ginpauntat. Balik operasyon ng mga enforcers ang syudad kontra sa modified muffler kag illegal parking. Ini ang gitpahayag ni Mayor Jerry Treñas matapos temporaryo nga gitpaiway ang dakpanay sa nagligad nga semana bangod sa nagklain-lain nga aktibidad sang Dinagyang Festival. Ginbandoan na sa alkalde ang Public Safety and Traffic Management Office nga libuton ang syudad para dakpon kag pinahan ang mga motorsiklo kag mga salakyan nga mayara sang modified muffler. Una dire, nakabaton sa reklamo ang alkalde tuhoy sa pagdamo sa mga motorsiklo kag mga pribado nga salakyan nga may magahod nga tambutso. Nahibaluan 2017 pa sang napasarang ordinansa nga nagadumili sa pagbaligya o kung pag-install sang modified mufflers sa tanan nga public o kung pribado nga mga salakyan kag motorsiklo. Sa pihak nga bahin, balik operasyon man ang PSTMO kontra naman sa mga illegal parking ilabi na sa mayor nga dalan sang syudad. Ang wala sa lugar nga parking ang masami nagatuga sang paggutok sang trapiko, partikular sa mga ginaagyan sa mga public utility jeepneys. Gani, lauman ang sunod-sunod nga operasyon nga himuon sang PSTMO sa pagpangunan ni Mr. Jack Conlu. Sang nagligad nga semana, naumpisahan na sang enforcement team ang pagpangdakop kag pila ka mga motorista kag drivers ang nasampulan. Sa piyak nga bahin, nagmando si Mayor Jerry Treñas nga untaton ang mga peryahan sa Commission Civil kag Tabuk-Suba, Haro. Ini matapos matukiban nga nag-ooperate ang pila ka illegal gambling games. Nag-abiso ang alkalde kay Police Colonel Leo Batiles nga ipauntat ang operasyon kag arestohon ang involved bangod wala sang permit ang nasambit nga peryahan. Nagapadayon ang investigasyon sa nasambit nga operasyon base sa mando ni Mayor Jerry Treñas. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.